Cybercrime Unit, ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira. Una sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa tayong ng alas 4. Welcome sa palatuntunan na Bombo Report sa Sunday edition. Pitsa 21 kita sa bulan sang Nobyembre 2021. Domingo karon nga adlaw, kag Domingo man nga edisyon sa sininga pagpangalagad. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Obod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga la 5:30 sa hapon. Gisato na pagpangalagad, subong hapon, pag-uptan kita sa ato nga mga Bombo reporters. Subong man sa ato nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga taga-palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga taga-palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subong man sa aton pagi sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kang babatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel
sa nga Bombo Radyo Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, ang amat-amat na nga nagbalik normal ang biyahe sa mga fast craft Bacolod Iloilo kag Iloilo Bacolod. Kag medyo madugay-dugayan pa kag mabalik ang normal na gid no nga schedule sang pagbiyahe nga sadto anay sobra na pulo ka trip sa isa ka adlaw. Pero may na lang ni nga may ara amat-amat nga pagbiyahe sa mga fast craft nga nagadulong sa mga pasahero from Bacolod to Iloilo kag from Iloilo Bacolod or vice versa. Ginapayag man mga kabyanan sang kung ginapayag ni Mr. Frank Carbon. Kag subong man pinapagkaroon ka mga police report sa aton man baga kwaon. Ibalo naton karon dugay-dugay ilaragway karon sa nga patrol kung ano ang sitwasyon sang Bacolod City Public Plaza. Ini matapos mga kabyanan nga amat-amat na nga naghalog ang pila ka mga protocols diri sa syudad sang Bacolod kag ang mga paglagaw hindi na masyado gid ka istrikto. Daw masyado nakahalog subong kag sa nagliligad makita naton ay may mga kabataan na nga mga minors, mga 5 years old, 6 years old nga upod sa ginikanan nga nagalagaw sa mall. Kag posible karon lantaw nato no, sa Bacolod Public Plaza kag sa pila ka mga area di sa Bacolod kun kumusta ang sitwasyon sining adlaw sa Domingo. Kag maging kaupod man naton karon dugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson para nga istoryahan ang ining sabayan sang espas nga nga gina-require mga kabyanan may mga nagka-stranded dito sa Manila nga naka-booking na kagara na gid sa airport kay masakay na mga kabyanan sa eroplano way ni sa ginpasakay kay gin-require sila sang espas di nagwawangal sila kay nagpanawag sa Emergency Operations Center sa Bacolod kay nagreklamo siya na ning patakaran kay ning executive order sang City Mayor Wakbawi nga sila hindi na kinahanglan ng espas kag kinahanglan magpresentar magpresentar mga kabin sang certification o kon ay card, vaccination card nga fully vaccinated na sila. Ego katapusan ang probinsya gali naga-require kag kumo nga ikaw nagahugpa sa aeroplano ginasakyan mo nagahugpa sa Silay Airport nga sa diin jurisdiction sa probinsya sa Negros Occidental masunod kagid no amo nang dapat ipaklaro naton no nga kun bala ano ang coordination sang City of Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kay ini mga pasahero nga masakay tani sa eroplano pabalik di sa Bacolod ang mga pumuluyo niya sa syudad sa Bacolod ibaloon ta karon banwa no kay sa dili madugay mangin kaupod naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Naon ta lang si Governor Lacson na Bombo Kim no kay alas 4:30 no matong schedule naton nga mag-interview sa aton gobernador. Sa piya ka linya si Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, may hapon. Mayong hapon, Bobo Daniel, kag sa mga nagapamati, mayong hapon sa inyo tanan. Governor, may mga misinformation kag misinterpretation sa bahin sa pila naton ka mga kuturan nila binagid sa syudad sa Bacolod may mga 21 ka mga pasahero to sa nagligad nga nagka-stranded sa airport kay pag handa na sila mag-board way na sila ginpunggan sila kay wala sa sang espas ti siling dila may executive order ang city mayor nga kay sila taga Bacolod na may executive order nga hindi na kinahanglan espas ma-presentar lang sa vaccination card nga nagapakita nga fully vaccinated ni sila. Pero hindi gid sila pagpasugtan kay ang airport dira sa Silay ti iya gid sang probinsya sa Negros Occidental. Ano ni siya governor way gid man sang natabo nga coordination may kantanan sini. Ang executive order of course ang province we have our own executive order and I have quite idea about sa Bacolod no. Okay. But for those returning Negrenses that stay in the province, we still require an espas.
And if you can show that you are fully vaccinated, you do not need any more RT-PCR negative test. Pero kung hindi ka pa fully vaccinated, then we will require a RT-PCR negative result. No? Simple lang nga mo rason na Bombo Daniel, no? Although our numbers are going down, although our alert level is 2, okay, si pandemic ara gyapon. Nobody has declared that the pandemic is over. So I've always sided with caution, no? So that is why kami sa probinsya, we still require the SPAS. Okay. So, why pasang patod kung saan dulaon ang pag-require sang ispas? No, none at all. No, Wala pa. we're not thinking of doing away with the SPAS. No, as I said, we will always side with caution, and that is only the way. Second, if we already do away with the SPAS, di bala, we are still encouraging our Negrenses to be vaccinated. This is one way also of encouraging the Negrenses to be fully vaccinated, no? Because it becomes easier on their part when they travel. But if we do away already with the SPAS, how can we encourage? No, they will say, parehas man lang, Correct. vaccinated or not, pag gusto lang ta mag-travel. Again, we don't want that to happen. And second, Bombo Daniel, namo na mga experts are saying na we should continue to be cautious, especially sa Christmas season. No? In fact, damo ga predict after this Christmas season, masaka naman ni atong cases. That's why we will continue to be cautious, no? Especially for Negrenses that live outside of Bacolod. Sige. So, bali, sa sininga na tabo, Governor, wala sang may mga nagpadulong man abi sa probinsya or nagpadangat sini sa aton yang nga task force. May kang tanan sa sininga concern nga dapat i-allow lang sila kay hindi man sila ya residente sang Negros Occidental. Bombo Daniel, it is possible that the airlines itself would like to adhere to the protocols of the province. Because very clear man sa amon, this is for the Negrenses who live outside of Bacolod. Maybe the airlines, and they've also manifested that they also are encouraging. They are joining the call of fully vaccinated individuals. So this is probably why they are also looking for the SPAS. What these Bacolodnos can do is still pass through the SPAS, and once they have proven that they are fully vaxxed, verifiable QR code, the province will allow them. No, we will give them the green light. No, but as I said, on the part of the province, we will continue to remain cautious. Okay, sige. So, butsilingon yang mga basta pasahero nga magpanaog diya sa airport sa Silay. Ako na ang patakaran sa probinsya, sundon lang gid nila kay kung may araman sa executive order ang syudad sa Bacolod, para lang man sa syudad sa Bacolod, siguro kung sa barko sila nagasakay kag diri madungka sa Bacolod, ti waya problema. Yes. Hapos man lang subong ang SPAS, no, because we will not even forward it to the LGU concerned, no? Kasi ang probinsya nang ga-decide subong, no? All you have to show is a verifiable fully vaxxed certificate. Otherwise, we will require a negative RT-PCR, not later than 72 hours. Ti amo man gyapon in fact halin sa muna daw nabalan ta naman nila nga amo nang proseso. Yes.
Yes, amo na gyapon Bombo Daniel. We are still maintaining that protocol. Aha. Okay. So sa sining paglalakip na sa probinsya sa Negros Occidental sa alert level 2, daw wala man sa mga pagbag-og sa gyapon sa aton nga mga ginapatuman nga protocol. Well, more people are allowed outside of their homes. There are ang occupancy rate subong is 50% indoors and 70% outdoors, no? So there are more people now allowed to go out. But then again, we will still require you, no, minimum health protocol. Ang minimum health protocol na lang subong Bombo Daniel, ang face mask na lang, no? Because ang face shield, if you're inside the hospital facility or any medical facility or any quarantine facility, kilala mo gid sa face shield. Otherwise, it's voluntary now, no? So ang pinaka minimum health protocol na ginasubong is using a face mask, which I strongly encourage. Okay, sige. Anyway, biyaan tanay ang COVID, no? Kay daw maduwa nagkatuig sige tadi diskusyon ng COVID. Anyway, daw kuha naman subong, naghina naman subong. Makadto ko anay gob sa politika basi pwede ka man kasabat sa sining pila naton ka mga palamangkutanon. Sa subong gob wala pagyapon kamo nakahimo sang isa ka stand sa probinsya kung sinugid ang presidente nga pagasuportahon. Right now, wala again, no? I think both sides, no? Both Love Negros and Unega, wala pa gid siya we have not made our stand on a particular candidate, no? But that in itself will be challenging, no? Because as it is, even before damo na nag-commit, no? But there were some changes because if you can recall, Bombo Daniel, there were 12 mayors who committed for Mayor Sara Duterte as president, no? But right now she had slide down siya for vice president. So I have not heard from the 12 mayors, no, kung anong ila stand subong. So up to now, at least while we are speaking, wala pa gid, no, from both sides, Love Negros and Unega. Okay. So far sa subong gov, mga pila pa lang ka mga presidentiables ang naka-courtesy call sa imong opisina kay sa akon pagkadumdum sa nagligat to sa mag-abot diri si Vice President Lini Robredo daw nakapamasyar to sa imong opisina. So magluwas sa iyasin o pagid ang nakakadto? So far duwa, first yes, VP Lenny dropped by the office. Of course, ginupdan siya ni former Governor Lito Coscolluela. And the recent one was Senator Ping Lacson together with Senator Tito Soto. Nagbisita man sila sa opisina. Okay, oo. Sa subong nga mga development, ini pwede ka man makasabat, pwede man hindi. Sa subong nga development, ano ang masiling mo sa sining padayon nga pagbirada ni President Duterte sa isa ka presidensyable. Kag in fact, ang ini nga presidensyable do nagbiltada man subong sa iya sa gamay man nga palabtik. Anong pagtanaw mo sinigov? You know, right now though, very entertaining. No? Okay. I think let's enjoy the entertainment, no? But obviously the lines have been drawn already as far as the presidency is concerned. Very clear already kung sino ang kandidato ni President Duterte. So and that is why there are these how should I say it? There are these comments, no, coming from both sides, no. So as I said, it's very entertaining. Let's just continue to observe. Okay. So sa imo yang pagtanaw, sa subong entertaining siya, no? Pero ano ayan ang mga epekto sini sa mga butante nga daw masyado giyabla ka seryoso. Nga sa subong hindi nato madinay nga may mga butante nga
Mailinaway mo, may arganing nga nagbrikay nga magnubyanay, kay tungod nga, lain-lain lang ang ilang nga pananawan, kag ila nga gusto nga pilion nga presidente, Gov. You know, for one thing, let us not take this so personal. Oo. Ang ato niya i-observe naton kung sino sa mga presidential balls, no, ang may mga programa na is favorable to the general public, no. Like for example, kita take Negros. Up to now, we are still longing for the Negros Island region. Okay, so at the very least, I think we should consider candidates that includes para sa iya programa ang pagbalik sa Negros Island region, no. So as a Negrense, I think we should stand as one, no, with regards to the call, no, to bring back the Negros Island region. So you know, let's not get personal. What's the sense of fighting over just our candidate? In fact, Bombo Daniel, if at the end of the day, when you go to the polls on May 9, the question is, who do you trust more, no, to be our leader for the next 6 years? In fact, we don't even have to explain. You know, that is amo nang aton choice, and so be it, no. We don't have to fight over that because we all know after May 9, tapos na. You know, we go back to our usual routine, no. So again, let us not get so personal and enjoy the proceedings, no. And at the end of the day, you don't even have to explain your vote. Just you know, choose the candidate that you feel is good for the country. Nobody should question your choice. Okay. Balik diri sa probinsya sa Negros Occidental, Gov. Ano ang mga sitwasyon diri karon sa imo sa nagligat to pag interview ko si imo do ginakuno-kuno pa lang to yang may mga kontra gid sa imo nga daw medyo makusog-kusog man. Pero sang ulihi pag file na sang certificate of candidacy, nag-file gid sang iya sining kandidatura ginatumod ko diri ang imo nga katunggali isubong si anay nakaagiman congressman sa Lone District sa Bacolod, si anay congressman Attorney Jan Orola. Well, definitely may contract ko. That is already a fact, no. So may contract, and the coalition of Love Negros and Onega, we are not taking this lightly. We will continue to campaign hard, no. This is a question of, on one end, the coalition will be judged by the performance in the last 3 years. On the other end, you will judge the candidate based on his promises, no. So that will be, at least there's a line there, no. So as I said, we are not gonna take this down lightly. We will continue to campaign hard, and at the same time, we will continue to serve the Negrense, no, as we did from day one. Okay, sige. So ano ang imo nga nabatyagan? Considering last time pagpadlaga mo ay kaya kontra, subong may ara ka na sang kontra. Ang difference, what is the difference? Well, you know, Bombo Daniel, since I ran as councilor, as vice mayor, and as mayor, and even as vice governor, nakaagin ako may kontra. Okay? So, so if the question is, have I experienced in election that I had a opponent? Many times. No? Many times. So, but at the end of the day, and because we are incumbent, it is also incumbent upon us to continue, no, public service up to the end of our present term, no. So it is nothing new to me. I've experienced this before, and so far I have survived. I have survived all, no. That is why. That's why I said that we will not take this lightly. We will continue to work hard and campaign hard.
Amugad. Anyway, kung confident ka sa imo kagalingon nga may hinimuan ka, daway man siguro sa dapat kakulbaan? Well, Bombo Daniel, no, after 2 months of my opponents going around, there's only one mayor that has committed to him. Okay, Okay. mayor of Tanduni, and I can understand, the said mayor, no, because this mayor is already graduating. Kag may kandidato siya for mayor. Si Governor Lacson and Vice Governor Ferrer is supporting the present Vice Mayor of Candoni, who is running for mayor. Aha. So I understand, no, if he joined my opponent, no. But so far, as I said, after 2 months of going around, only one mayor has committed support to him. And ang basis ko na is gimbayaw ang kamot niya, no, by the said mayor. Aha. Okay, sige. So, go, salamat gid sa imong oras. Basi may ara ka pa na gamay nga ipahayag sa tuning matay palamati. Yes, no, Christmas season is coming, really day of celebration. We all also want to celebrate. Many of our family members are coming home. In fact, Bombo Daniel, whereas before there was only 6 flights a week, right now we have a minimum of 21 flights a week, no? Because we recognize that it is tradition, no, for Filipinos to come home and celebrate with family. So while we are doing that, let's continue to adhere to minimum health protocols, no? Face mask, and distancing. Aha. Sige, go. Salamat gid sa imong oras kay mga hapon sa liwat. Thank you, Bombo Daniel. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Banwa, ang unang ginatalakay, ining may kaintanan sa sining espas, no, nga gina-require sa mga mag-travel alin sa Manila pabalik diri sa aton nga probinsya kag diri sa siyudad sa Bacolod. Kung mga pasahero nga halin ang magapabalik Bacolod, kung magdungka man lang sa Bridco Port nga iya sa jurisdiction sa Bacolod tiway na espas. O galing kay dito kaya madungka sa Silay Airport nga iya ka probinsya sa Negros Occidental. Ito gina-require gid ang espas. Sa man na natabo sa 21 ka mga pasahero nga nagka-stranded sa Manila kay tungod nga wala sila sang espas. Pero dali man na nakuha ng espas para sa mga nagabiyahe naton nga mga kauturan. Dati diri ko magbiyahe kaya Bacolod, Iloilo, Bacolod, yung may asang problema. Di sila isang gobernador, nag-alert level 2 kita, pero way man nagkakulugan nga way na sang virus. Wala nagkakulugan nga wala na sang infection, wala na sang mga wala na sa mga transmission nga magkalatabo. So mas mayo nga magpaniguro kita kaysa mag-sorry na lang kita sa ulihi. Ang sabahin sa siring nagkakatabo karon nga political scenario sa national sa mga patutsanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbirada niya kay Bongbong Marcos siya entertaining entertaining ini 11 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tagnay nga alas 5 sa aton nga pagpanumbalik kuha naton ang report sa patrol sitwasyon sa syudad sa Bacolod, particularmente sa may Bacolod Public Plaza, tanaw nato nagagalion kung ano kanamo ang mga pumuluyo nga nagalinagaw sa siniyang Domingo, sa sining naghalug-halug na gawa ang aton nga minimum health protocol diri sa syudad sa Bacolod. Inatanan aton pagtalakayon sa aton nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Ang oras
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon
bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathaga kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 4 minutos ang nabilin kamaganakan kita sa tag ng alas 5 this time. Kawan nato report sa patrol. Sitwasyon karon sa Bacolod City Public Plaza area. Upod sa kay Bombo Liani Zil Minardo sa patrol. Sa piyag kalinya, kuha naton ang report. Kag hibalo naton ang sitwasyon sa sininga oras. Sininga kapunanon. Sige abi, tanaw naton sa piyag linya. Tanaw naton ang mga nagalinagaw kung ano kadamo subong
kay kumpiyansa nga bakunado na. Dala pa mga kabataan nga wala mabakunahan. Daw pamatyagan sa sini mga ginikanan nga nagadala sa nga kabataan nga wala pa na bakunahan ginadala nila kalagaw. Daw pamatyagan nila kay sila bakunado na. Daw maka-create bala sila sang shield. Daw nga kung may aragin man sang mga kagaw nga na sa palibot, kung may aragin man virus nga na sa palibot, hindi makapenetrate sa ila bata kay sila na nag-shield sini. Wala sila kabalo nga delikado magyapon ang sitwasyon. Sige, kung daw lang okay na? Okay, sige. Sabihan ka niya, Bumbo, yan ni Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bambudan, live kita diri subong sa may Bacolod City Public Plaza kung diin makita nato na Bambudan. So kadamo gid sa nga tawo nga ari diri subong. No ang iban sini sa ila nagasimba diri sa San Sebastian Cathedral, ang iba nagalagaw diri Bambudan no, sa may Public Plaza. So do kasako gid diri sa dala no na Bambudan kung makita naton sa akon nga likuran madamo sa mga jeep kag mga private cars nga naganilabay diri sa subong Bambudan. Dumakita gini naton sa mga mata sang mga kabataan Bambudan kung ano nang ila kalipay. Yon grabe gining kalipay karon nila nga nakagwa na ini sila. So sa subong nga Bambudan no, ang sitwasyon diri sa dalan sini sang San Sebastian kag kasubong man sa may Public Plaza. Maambal gid nato na Bambudan nga grabe gid ang kadamuon sa nga tawo uko na madamo gini ang naganilagaw uko ng ari diri subong nga mga kauturan nato na Bambudan. Daw pamatyagan ko daw ka normal na gid kayo sa tanan ho. Amo gid Bambudan no daw wala may pista, may ara sa likod mo nga nagabaligya sa mga balloons. Yes. May kung ano daw nga mga hampanganan nga para sa kabataan nga daw gina-antisipar na gid sa mga manugbaligya nga may mga kabataan na nga mga nagalinagaw upod sa ginikanan. Amo gid Bambudan daw mambal ta daw besperas subong sang maskara kay kung checkeron ta di Bambudan no kon sa makita tagid diri subong Bambudan ang tawo no kadamo gid siya mambal tagid nga kadamo gid diri ang naganilagaw kung nagasimba kay ang simbahan gani puno Bambudan hasta sa may sagwa no may mga kauturan pa naton. So ang ginapadayon lang nga ginapahanumdom ang minimum health protocol nga ginapatuman sundon lang gid Bambudan kay gani may nagkomosyon dira no nga mga nagsinabtanay dira parte sa may kwarta o na kinawatay ito ko na dira sa may Public Plaza Bambudan. So adamo mo nga nagambal nga mga modos ini ko no sang mag-iloy to kagina nga nagkomosyon dira sa medyo nagtumpok ang mga tao. So medyo nadula gamay ang social distancing. So amo to Bambudan ginpalapitan mo na may nagatinabok sa dalan makita naton nga may ara pa ginauyatan nga bata nga banta ko do mga 5 anyos pa lang. Tiway pa niya mabakunahan. Sa mga ginikanan baw hindi ka mo magpasayang-sayang. Lagaw ka mo anay paiway lang anay nga dalon yung mga gagmay nga kabataan. Kay kamo ya bakunado ang kabataan way pa na mabakunahan basi blakon marimalaso haw. Yes, correct gid Bambudan kay maayo lang ni kung ang immune system sa nga bata no mabakod o ko na kaya sining batuan ng COVID-19. So dapat kung pwede lang Bambudan o kung may binlan lang man sila nga panimalay kung may importante sila nga katuan diri sa sagwa ibili na lang ang bata ni nanay sige ka pasayang-sayang diri sa sagwa kay kung makita ta diri subong ya Bambudan ang mga kabataan kadamo na gid sa may mga ginasaway makamigani diri arang kada Bumulyani ara ka na sa may atubang sa plaza, sa may atubang sa cathedral? Yes, correct, Bambudan. So, damo na nagasilimba, subong? Yes, correct, Bambudan. So, buta gid ang simbahan. Ang iban ari na sa may kilid sa simbahan. Ang iban ari na gid sa may atubang sa sagwa, Bambudan. Hindi taman ni mapunggan kay kuha naman mo, ginalugan naman ang minimum health protocol. Pero tanaw naton ini kay basi bala karon kay nagulpiada kita dinaguso kag tinumpok-tumpok basi bala karon pagka unang semana sang Disyembre basi magtaas man ng kaso kag imbis nga balik na tani sa normal ang aton yang kasadyahan sa tiyon sa Pasko basi kuha naman liwat basi marimalaso naman liwat. Oh my goodness, gada Bambudan kabay pa hindi lang no. So dapat gid nga maging aware ang isa kag kooperasyon ng sagyapon Bambudan no
makita mo sa akon nga likod bagulang may naganilabay ng mga 3 years old para niguro mga kabataan ang iban gani laksag pabumbudan ginadala diri sa may sagwa. So dapat pabumbudan hindi lang kita ni anay ining mga kabataan no. Although nga gina pasugta naman gid kay te maintindihan ta man ni kung kakisabang mo dan ang mga kahidlaw sinisang kabataan nga maglagaw man sa mga mall o kung biskan na diri na sa may downtown area pero bumudan kung hindi man gid importante lang ini ang kalatuan nga kinanglan gid dalon ang mga kabataan ibilin na lang gid anay sila pa ni malay ini. Kag subong ang mga salakyan nga makita ko on the background sa imong nga likod nga nagalinabay pag kinagidya kadamo do naga-heavy traffic na gid subong. Yes, correct. Agad ba mo no? So, ado ka nami. Amo lang sa parts ang mga jeep nga subong bambudan nga nagabiyahe kay Tedo kadamo gid sa nga pasahero nga ila ini makuha. So kung kakisaba mo dan, hindi tanan niya mambal nga 70% ni ang ilang nga mga ginasakay kun 300% na lang bambudan kay sa kapila ko ba lang magsakay sa jeep, no? Ikit-ikit yung bambudan sa isa guro kapulungkuan, gapulo kami kun naga-11 kami kabilog. Okay, why ka na sa may mabuyutan nga nagadala sang bata nga gamay nga ma-interview kung ano ang iyang nabatyagan subong nga nakalagaw na siya upod ang iyang gamay nga bata? Bambudan, wala ta diri may makita ang ano kay ti ara kalabanan sa may sasulod sa simbahan Bambudan sa nagapatigayon pa sa misa sa subong. Kag sa may tabok plaza wala man sang gagmay gid nga mga kabataan didto. Kapakadto pa kare Bambudan so do ka abudlay pa subong diri sang patabok-tabok bala kay ti ang traffic do ka grabe gid no ang mga ti may ara masang traffic enforcer da nga nagahatag sang assistance. Yes, madamo Bambudan sang traffic enforcer diri nga naga-control sang mga salakyan nga naganilabay kay kabudlay man di Bambudan nga daan labayan no. Although ang may pedestrian na di, ang iban nga driver daan daw hindi man ni magpautang daw atong tag-iyaman sang dalan. Kung kakisa kabalo na gid sila matabok, tigulang pa ni kung kakisa ba mapatudo-tudo pagit sa ilang mga salakyan. Kag dira sa plaza sa higad sa dalan nagaplasta naman da mga nagabaligya sa amo ni nga mga binulan tubtob sa Enero pa na sila dira nga nagabaligya sang nga kung ano-ano na lang no so sa imo nga paglantaw subong damo man nagabinakal da Bambudan kung tanaw naton diri no wala gid sang maayo diri nga binakal kay ti ang presyo sini sa pagpamangkot-mangkot taman so daw medyo may mga kamahalan ang bala Bambudan kay ti subong ang mga tao Bambudan daw naanad na sa online shopping ni bala Bambudan ang ano gini subong ang patok gid is online shopping naman which is almost half gid kung pilo sa pilo ang presyo diri sa baligyaan ay Bambudan sa tubang sa katedral maintindihan ta man ni Bambudan no kay ti siyempre, pila man ni bulan o kung ka-adlaw si mana magpundo ini ang ilang mga baligya. So may patong naman na Bambudan. So may katanaw o may katanaw ng mga kauturan naton pero do kalaka gid sa mga nagabinakal sa mga nagabaligya diri Bambudan sa may public plaza. Okay, medyo ang oras subong ala 5:14 pa lang. Pero medyo dulom-dulom na siguro ibang mga salakyan do nagapasiga na sila nga headlights. Yes, correct Bambudan kay te kung tanawon ta dire sa may south nga na bahin kag biskan dire man sa aton ang Bambudan da medyo magalom-galumon ang kalangitan sa subong. So kabay pa Bambudan hindi lang mag-ulan sa subong kay daw ang mga kauturan ta do naga-enjoy na lang gid Bambudan nga ari subong dire sa may sagwa sa may downtown area kag sa may Bacolod City Public Plaza. Okay, sige. So, may nag-text gani sa akon nga kagapon na nagkato siya si Sakamol. Darabla sa unhan lang sa ginatindugan mo, da sa SM. Perti man kadamo sa mga nagalinagaw ng magidikanan, upod man mga magagmay nga kabataan, mga gagmay pagidjabla nga mga toddlers pala. Upod nila nga ginutok lang ba do ginakulbaan ako sini Bumbo Lianing. Amo gid gani Bambudan kay ti sa may national gani may ara 7 ka tuig sini. O isolated case niya Bambudan kay 7 years old no na pagsugod gito again ginpasugdan na nga magwa ang mga kabataan no may ara dayon nga na list ini ako na record nga isa ka 7 years old naga-positive ini sa COVID-19 ang Bambudan so dapat
halungan lang gid siring sang mga ginikanan ng ila kabataan kumagwa man gid sila kay tikang kakisabis ka naman nga pensyende bamudan may ara gid gyapon times no nga daw ang kahidlaw bala sinisang ginikanan kag sang kabataan maglagaw-lagaw man sa sagwa so daw hindi ta man gyapon mapunggan. Sa NCR, dito sa Metro Manila area, nag-meeting na to ang mga alkalde, mga mayors. Yes. Kay daw liwatanay nga i-istiktuhon ang sabahin sa mga kabataan nga magsulod Yes. sa mall. Oo. So sa diri bamudan, amo man ni dapat no ang agaan man ni attention bamudan kung pwede ining mga 3 years old panubo o kung mga 5 years old kanubo tani bamudan do hindi pag hindi sila pwede kay do ka alang-alang gid ni kaka-risky o kung nakadelikado ini sa parte sa mga kabataan bamudan. Sige. So, tiya mo na, no? Panumdum lang naton sa aton nga mga kauturan, sa mga ginikanan, nga may magagmay nga mga kabataan, kung mahimo man lang ibili nyo lang ana inyong mga kabataan, kung may baklon kamo sa downtown, or makadto kamo sa mall, ibili nyo lang anay sa inyo tagsa kapuluyan, kay hindi naton mapatod, no, nga hindi naton mapatod ang seguridad na sang transmission sang virus sa ilang sining lawas kay bisan nubo na to ang kaso sina diri sa Bacolod pero ara gyapon ang coronavirus Bumbulyani. Yes, ako rek agad bambudan. So, dapat panilag lang gid bambudan, vigilante, no? Maging vigilante ni kag kooperasyon lang gid bambudan sa kada isa ang ginapatuman. So, dapat sundon lang gid para wala na sang agamo kag kabay pa bambudan ni mag-December, no? Wala na gid sang COVID cases. So, kung hilway na kon mas mapanubo pag ini ang alert level sang Negros Occidental kag mangina sang syudad sa Bacolod. Sige, salamat gid Bumbulyani. Yes, sa bamudan. So, idugang tani ang balita. Sige, may Yes, isa ka by bus operation naman. Yes, para ka bamudan. So, isa ka lalaki, dakop, no, sa ginpatigayon nga bypass operation sa Talisay City Police Station dito sa Mayminlo Subdivision 5, Barangay Zone 12A, kung sa diin ang suspitsado kilala kay Sarujan, o kanya sa Sarujan De Los Santos alias Ramram ini siya bamudan kag nakuhaan ini ang suspitsado sang 3 grams nga suspected shabu kag nagabalor ini sang 20,400 pesos. Ining suspitsado is a newly identified person ini siya or individual bamudano. Medyo madugay-dugay naman ini nga ginamonitor sang mga kapulisan dira sa May Talisay City Police Station. Isa ini siya ka freelance artist bamudan. So may ideya naman ini kung sino ini ang iyang ginabaligyaan sa mga shabu ni sa ukon sang illegal nga droga bambudan. So sa subong bambudan ining nadakpan nga suspitsado yara na sa kustriya sang Talisay City Police Station for proper disposition. Sa bambudan pamatian naton ang dugang impormasyon kag detalye kay Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. Ang ining bypass operation na dugay na ni siyang gina-monitor, newly identified nato ni siyang suspect. Nadakpan siya sa offense nga violation of Section 5 and 11 of the RA 165. Natpatigayon ni siya ito sa aga, November 21. Ang ato ni suspect si Saruki De Los Santos y Magallanes, alias Ramram. Freelance artist ni siya, 45 years old. Kag resident din sa Menlo Village 5, isang ining barangay. Ini siya sa patigayon ni siyang operation sa iya sa pag-monitor sa iya mga aktividades kag napatigayon ng bypass operation. So sir, ano ini ang category sir sang suspitsado sir? Newly identified natin siya nga ang suspect is nga nagabaligyan siya sang droga pag nakuha na siya sa party sa mga ebidensya sa bypass items kag ang bypass money. Yes, so sir, may ideya na kamo ni kundi sila nagakuha ka kung sino ini ang ginabaligyan niya sir. Usually ang iyan ang mga gabaligya sa droga kalabanan nila di ng ang ilaman ng mga malapit, ng mga kilala. Ini siya kung mga freelance dancer sa ako na naman ang ilang ang trabaho. Amo man ang ilang ginatagaan. Kung tricycle driver ka, kung tricycle driver ka, amo man ang ilang ginadilan. Which is nga nag-aware man na sila na hindi sila madakpan.
Yes. So sir, ang disposition sinisir sa suspect? Ang disposition sa isang suspect, pasakaan natin sa isang kaso sa RA 9165, sa dangerous drug natin na kaso. Section 5 and 11, possession kag pagbaligya sang droga, illegal na droga, kag temporaryo ni siya natin i-detain sa custody sa ating police station. Aha, Bombo Yani. Bombodan, amo ato ang pahayag ni Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station. So sa sabang Bombodan, no, padayon sa gihapon diri ang pagdamo sa o kanang labay sa mga jeeps ni kay sa mga private cars Bombodan, sa medyo matraffic yapon sa diri kag wala pa ni natapos ang misa nga ginapatigayon diri sa San Sebastian Cathedral Bombodan. Sige. Salamat gid Bombo Yani. Yes, sa Bombodan, live kita diri subong sa Public Plaza sa Bacolod City. Ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Yani Zil Minardo. Report live dira sa may atubang sa San Sebastian Cathedral, kay draman sa may Bacolod Public Plaza. Nga sitwasyon karon banwa, matapos nga naghalog kita sa aton nga restriction sa aton nga minimum health protocol, may mga kabataan ang mga magagmay ang nagaupod lagaw sa mga ginikanan, ginaguyod kag may mga lapsag pa gani ginakugos. Iti banwa dipindi ni sa kwan dipindi nakasalalay ni sa aton tanan daw ang pagtapna naton sa COVID-19. Kung subong pa lang daw hindi pagid naton gani 100% nga na pierde ang ining COVID-19, wala pa naton na ubos ni 100% nga nakuha na ginabi na papas. Kumpiyansa na kita dayon. Dira ginakapirdihan ta sa kumpiyansa kung sa girabla. Ini kagin magatag sang kumpiyansa sa kaaway. Kaya gini kagin magatag kumpiyansa sa tanan nga tion. Nga bisan pa masiling ka nga naghuyang na ang panguntra, kumpiyansa na kita magalagaw-lagaw, kung sa gira ni patay kita. Na amo na kung isa nga may nagakapatay sa bahin sa militar, tungod na sa ginatawag nga kumpiyansa. Di ba madugay na nato ginpahayag kag sa gadiri hambal sa Bombo Radio nga ang ining pag-away naton sa COVID-19, ining pandemic, ikabigo naton ini siya nga isa ka giyera. Di kung ginakabig naton ini siya nga isa ka giyera, halungan tagid ka tama nga aton kaugalingon. Ang aton kaugalingon, ang aton nga mga himata, mga abyan tanan, nga mga tawo nga nasa palibot, kinalan ni taga naton sa liga kaigugid nga precautions. No? Dapat kag ipa-intindigid nga dapat magalungid sa tagsa-tagsa. Nga hindi kita malansihan sa sining aton kaaway nga ginatawag coronavirus. Di subong kay nubo na ang alert level status ang sunod sa Bacolod kag medyo madamo ng bakunado daw nagapasayang-sayang kita. Sa mga ginikanan basi amo ni bilang hinulsulan nyo sa ulihi daw. Way man kita nagasilig yang killjoy nagkikita nga ginadili nato ng mga kabataan maglagaw pero may ari na chimpo. Wala to nato nagtabang nga chimpo. Ang gusto nga tion nga maupod nato ni isla sa paglagaw sa gwa. 23 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. This time, balikan naton ang dugang pang mga report sa patrol. May interview si Bombo Gracelyn Lobaton sa kay Mr. Frank Carbon sa Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ino may kantanan sa biyahe karon banwa sa mga fast craft nga naga-transport sa mga pasahero from Bacolod to Iloilo, Bacolod, vice versa. Sa biyahe niya, Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Yes, Bombodan, ang Wisam Express, balik na ang biyahe matapos ang more or less 5 kabulan. Bombodan. So, 5 kabulan din niya naguntat, biyahe. Yes, Bombodan. Oo, 5 kabulan naguntat biyahe. Finally, nagbalik na biyahe kagina. Yes, Bombodan. Effective today, no? Kagina, alas 8, nagbalik na sila sa biyahe sa Wisam Express, no? Yung atasing
Pahayag ang ila sa nga consultant on operations, si Mr. Frank Carbon. So according siya pamudan, las 8 gis sang aga, halin diri sa Bacolod. Aha. Kag sa Iloilo, babadan, launa sang hapon, o kung launa gis sang hapon, ang biyahe pa Bacolod. So, isa lang ni ka round trip bombodan, kay bago pa man lang, no? Wala pa man gid nakakapanilag pa ang kumpanya bombodan, no? Sa ining fast craft. Bombodan, ang ila sining plite, no? Wala lang nagbag-o kay gina-intindi Manila ang mga pasahero at the same time wala pa gid naka-plastar, no, kag nagbalik sa normal. So babadan ang ini nga biyahe or pagbalik sa biyahe isa ka semana pa lang ni babadan nga panilagan nila, no. Halin Lunes di kunwas tugtog Domingo amula ni danay ang ilang plastada, no, isa lang ka round trip. So babadan na iniya sang nagigad kay ni ara lang 19 di ka mga fast craft vessel ang nagabiyahe, no, subong ti amo pa lang ni pero nami ani nga balita, no, para sa aton mga kauturan kay nagbalik na gid natapos ang 5 ka bulan nga stop gid ang biyahe sa mga tanan nga mga fast craft company babadan. So, galing ka mula ni limitado lang galing ang trips nila, hindi ka nga isang kung normal nga makapila ka bisis nga magpakanto pa kari ilas nga mga fast craft. Yes, babadan ang pala ni limitado lang. Kag kaya ni babadan ano kay sa wala. So ang pahanugyan sa gihapon sa mga pasahero, mga pinalangga nga pasahero na kung magbiyahe sila, ang minimum health protocols hindi gid babodan pagkalimutan, no? Ang pagsuksok ng face mask, face shield, ang pag-alcohol kay sa tungadan sa biyahe mahangin man babodan. Kasi base magtalalagsik ang mga NDA mo. So halong gid, no? Kay para nga mabalik na kita sa normal amat-amat lang kay subong na mo dan, no, ara kita sa alert level 2 status ti tanan-tanan nga mga pagbag-o no ginapanilagan pa kag kung magpadayon sa pagnubo sa mga kaso kag pag sunod sa mga protocols na wala ka pasaway ti tanan-tanan, no, amat-amat gid magabalik. Okay, sige. Yes, sumunod pamatian ta ang pahayag sa consultant on operations sa Wizan Express na si Mr. Frank Carbon. Tapos also, kaina, naghalin kami sa Lilo, launa Jis. Ibwat, ang Bacolod, alas 8 Jis, mahalin di. Kag ang balik ya, halin sa Lilo, launa Jis ang hapon. So, isa ka round trip lang anak. So, sa dason nga adlaw, amulan ni Japon. Una, ang after so good ang halin kada adlaw sa Iloilo, alas 8 ista Lunes, ista na Domingo. Ang sa Iloilo, ala 1 sang hapon. Lunes, Domingo man. Oo. Wisam lang gid sir. May ara man da isa nga gabiyahe man. Oo. Duwa ka shipping lines na. Oo. So, ano sir ang yung mga panugyan sa mga pasahero ta sir? Number 1 is basta mag-travel kita, especially Pierre, di na mo ginatawo. Di ka na may ara kita face mask, kag-recommend kami face shield. Don't work protection pa. Basta damo tao, labi na din kung di mo kabalob lang. Bakunado. Hindi. Don't work protection lang rin ta per day. Oo. So, amo na kag ang dalagid ta alcohol, at kung may nakaptan ta di ka siguro, pang-alcohol ta o sulod ta sa banyo kag manghapon. Kag practice it, kag isa ka metro nga distancing. Labi na gid sa pier, kay mahangin, kay ang laway siyang isa, kisa abiskan siya pa ka metro, kadabot si imo gani, no? Especially pa kung kasing siya maghambal, no? So, pier, hangin na yang bye-bye mo ha. So, facial, recommend gawin facial. Let's protect ourselves. Kaya ari pa na yung kwan mo, yung virus at COVID, ari pa na eh. Wala pa na yung naghalindi sa atin sa Pilipinas. So, they're still here. Oo. So, let's protect ourselves. Mga pila kay kabulan, Sir Frank, nga naguntat ang biyahe sang fast. Guro, mga 4, 5 kabulan. Oo. Lawin. Tatanyan mo sa ka, kaya para nga travel sang Pakadto, Iloilo, Bacolod naman.
magdamo-damo pa sa dito. So wala saka ang plate siyang pasaylo. Why man saka ang mga plate siyang mga gagmay-gagmay nga bagahe. Mo mangyapon. Okay. After a week, Sir Frank, amatamang nabalik sa Hindi pa siguro kay kumadumduman mo antes ang COVID, ang normal namon 19 trips. Halos every other hour may depart alin sa Iloilo, depart 19 trips na. Oo, subok tatlo lang. Okay. Only mga 10% lang, no? 10%. So hindi pa. So lang taon anay, kung ang volume siyang pasahero, magabalik. At kung masimpot, paglaw, tag 3,000 mo. Kung weekend, 3,500. Di subong, gani, 300 lang. Naging 400 ang adlaw. Wala na. Bombo Grace? Yes, Bombodan. So, ito ang pahayag nagikan sa consultant on operations sa Wheels Express. Sige. So, ang importante nga may aras ang biyahe, bisan pa isa-isa lang, kada adlaw, ang importante may ara biyahe. Magaling kay kung may gina-follow up ka to sa Iloilo, kung maalang-alang ka sa pagbalik sang round trip bla na, why ka nasakyan. Mangita ka naman sa lain naman siguro nga mga schedule sang lain naman nga fast craft. Kay pila man di ka fast craft na nagabiyahe, kay may ara pa kita ruro nga nagabiyahe, tiyan mo lang natin konsuelo da. Yes, Bombodan. Layo gid sa 19 trips, no? So, normal pa lang, wala pa pandemic. So, ari, pagtsagaan na lang kung sa Tagalog pa, pagtsagaan. Pagtsagaan lang kay imagine mo na from 19 trips, na mo na lang one trip, round trip. So, sige. sa mga Bombodan, kalabanan man yung biyahe, no? May mga personal kag mga business trips man, no? Hindi man leisure lang. So, Bombodan, amo ni nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Grace Labaton naga-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Sa ato yung mga kulturan nga magbiyahe pa Iloilo or sa Iloilo magbiyahe pa Bacolod. Kung hindi man tama ka importante ang inyong kantuan, magluwasakit kung importante gid ka tama nga mapuli ka mo. Okay, puli ka mo kag magkabiyahe. Or tabok ka mo to. Kung gusto nyo magtabok, kay importante gid. Pero paminsan ron yung limitado lang ang trip. No, do pareho sang una ba sang 1980s pa yung ang gabiyahe to sang una, banwa, hindi pa ni fast craft mo. Barko nga Don Vicente bla sang una. Iya ka Negros Navigation. Way pa na yung fast craft sang una, Don Vicente, kag doon na to Princess of Negros bla to mo. Nga tag isa-isa lang niya ka round trip mo. Halimbawa ang Don Vicente na mahalin na di aga, dalon pa si Iloilo. Tapos mabalik naman siya sa Iloilo hapon. So kung may follow upon ka dito sa Iloilo, di masakay ka dyan sa aga pa nga trip sa Don Vicente. Kaya pagkatapos, ingagaw mo to. Kailangan pagkapon sa daso naman nga trip pabalik sa Makulod, magkahingagaw ka kay hinali hindi ka makahingagaw, ay ka naging sakyan, dito ka naging matulog sa Iloilo. Way pa to sa una sang roro. Natin ko doon mo ni sitwasyon sung. Doon mo ni sitwasyon, nagbalik kita sa una, nga isa lang ka round trip. Aga kag hapon. 33 minutos na kaligid sa tag ng alas 5. Wala na kita banwas ang nagakigong oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Obdanay naman kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon ang